Aha. Yeah, go ahead. Nakabaton ka invitation for tomorrow's activity? Oo, sinilang ng aga. Uy, Malupad. Malupad na kami kuno karon sa hapon. Buwas na ang signing. oh. Ati, Oo. si Sir Frank Yaguro, may kuan man, may diskwento man ako ikaw mag-travel, ah. Oh. Ma-apply ka pa to. Mm. May link. Then maulat ka sa ilang nga approval kay kanamo. Balo ka kuan maagi ka sa PSG, maagi ka sa Presidential Management Stats, Ay, PMS, no? damo. Mhm. Damo nga kuan kwarto agyat mo to at least ka makadabot sa Malacanang. Oh, nga ina may clearance ka na kay dason may ara ka na dasang ibutang nga security tag nga allowed ka na magsulod to, hindi iya pwede nga bisan tagpamuno kay mo sang Chamber of Commerce and Industry kung magkadto ka lang to nga why kay mo yung makaagi sa process, hindi kaya karekta sulod gali Sir Frank do mo na. Correct, hindi may proseso gid, basta para upod ka sa isa ka kwarto sa presidente. Okay. Pero ti siguro may mabulig naman na. May mabulig man ang guro sa inyo to, ah. Oo. Amo galing na, subong da ma-apply ka, tapos karon pa niyaga, maabot ang ilang approval, kay verify pa, Okay. then lupad ka na yun nga gabi, Mhm. kay buwas na bla sa hapon ang signing mo. Okay. Sige nang lang, lupad ka din nga hapon o gabi, para to ko na nga daan. Di pwede buwas kay bati. Alang-alang na yan. Alang-alang na buwas, oo. Pero sir, because of this signing, now, butang ta, hindi ka to kay ngagaw kag because of sa constraints ng time or limited time maging pagpaibalo sa inyo, pero ano ka significante ining signing buwas kag ano ang expectation naton right after this, Sir Frank? Okay, after sini, mapungko kita sa upod guro na sa DILG Mhm. para mga maobra ng tanan nga mga papili, including NEDA, Mhm. para na ma-set up na ang mga opisina dire. Oo, labi na gid ang mga kailainan ato niya kwan mo regional offices. Mhm. Kag may Correct. provincial offices man. Mhm. No. So damo nga proseso pa ni siguro mga 3 ka bulan pa ni kag matapos ang papili sini Okay. para maka-operational. From Loya ara na dayan. Mhm. As to operationalization sa regional office, mga national government agencies, provincial offices and government agencies, ang aton nga kwan, Mhm. Regional Development Council, set up pa, mga member, dadamo pa nga proseso, nga papel. Papel naman lang Okay. Another 3 months duro. Aha. Maybe operational to siguro ni either November, December. This year. But as to the impact, halimbawa economy, political situation, nano ang kwan sini sir? Nano ang epekto sini? Ang tamo niya ti ekonomiya, Mhm. kay ang resources ng Oriental, kag resources ng Occidental, Mhm. dugang pagid ang Chiquihorto, kay kuan siya, amo na siya ang mangin aton niya nga daw Boracay. Mhm. Mhm. Daw sa kontrista pa amo na mag-attract siya. Okay. Para sa region ta kay paras man sang Boracay sa ga-attract pro after Boracay kadto na sila Iloilo. Okay. Tabok pas lang ni sa Negros. Amo man ang matabo da sa Siquijor. Okay. So number 1 sa tourism, very good sa aton. Maka-develop kita isaya ka marketing nga kuan nga for island region gidya. That's number 1. Okay. Ikano ma ang aton ang nakapamati ko simo nga mention ka about power roadmap. Now ma-develop ta ng aton nga roadmap as a one island. Kasi hindi ka pwede nga Negros lang buwan mo. Dapat bilog nga island. Yes. Na mag-ubra ka sa kaya ang island may ara kita ato nya tawag nila na transmission grid for the whole island. Okay. Meaning ang loop may ara kita. So kada iya nga mga electric cooperatives may ila mo sila mini grid. May grid man na sila. Aha. May island grid, may national grid, no?
may island grid, kag ang mga Diyos may mini grid. So, pwede ka na maubrang aton na kumpleto ng aton nga island grid. Para nga ang mga electric cooperative isang bilang makakuha sila kuryente. No? Sang ilang mini. Kada cooperative may mini grid sila mo nga mo Okay. supply naman sa substation. So very good na ito makaplano na tablas ang sakto. Kisubong niya budlay-budlay. Madalagan dato niya sa regional office sa Sibuya kag mag-istorya sila. Amo man ang mga dalan ta. Oo. Ang dalan ta maobra ta dito sa Occidental para Bus Oriental untat kay mga man to approval ka piyak. No. Pero somehow, ano ni matabo, sir? Anong expectaron ta? No? Ang aton connection to the Region 6, hindi man i-automatic na mabugto na gilayon ang aton sini connection sa ilang siguro while nga gina-set up pa di ang Negros Island region, di ba? Hindi pa. Sige ta until nga maka-operational kita. Oo. Kay or else wala sang may ma-endorse sa mga project na to. Correct. Why provincial offices? Why sang regional offices ang mga lain-lain nga department heads din. Okay. Sige nan set up tanan ta. Tagmasling already na kami. Pwede na mabugko ta ang aton nga umbilical cord. Oo. So, the thing na mong gani, this will take up to the November, December siguro. Para lang hindi pagdali-dalion. Correct. Kabudlay kung dali-dalion mo, tapos, yan doon sa lao, balik naman kita. Instead nga, 4 to 5 months lang, naghimo, isa ka tuig, 2 ka tuig. ang nakita ko diri nga good news is, ang primero, kundi nagka-problema kita because of the changes sa liderato sa Senado, wherein kung naibaluan ta naman nga si then or former Senate President Mig Zuberi is one nga nagdusok sa NIR sa primero to kabalaka gani kita kay silinaton ba hindi bla madayon ini kay ti syempre ginkakas na kag nag-resign mismo mo si Mig Zuberi as Senate President kag accordingly daw may ara man plano nga ikudeta siya do mo nang gwa sa sugilanon pero amayon ni pasalamat kita nga hindi gali amon ang natabo no kag nadayon gid ang pagperma o madayon gid ang pagperma sang NIR buwas kadlaw Sir Frank. Ang aton pag-create sa NIR why nakasandig kay Miguel Zuberi. Correct. Separate kaya. No? It's nothing to do with Zuberi. Okay. It's really the consensus sang bilog na Senado kag amo man ang House of Representatives. Naging kompormihan man sang executive branch. Oo. Nothing to do with Miguel Zuberi, etc. and everything. Tika ba man, no? So, in short, kuha na to plastado. Antes na ikaw dito sa to, plastado na to tanan. Ang laye, for signature na lang to sa presidente gani. Tapos na to yan. Pero isa pa gid siguro, ining mga unahon ginga diskusyonan, party sweldo ni sa NIR ni kay lain ang Region 7 to yan, lain ang Region 6 mo, ti mabulag man ang Negros Oriental dito sa Region 7, gang pag-intindi ko daw, dako-dako ito yung ila sining sweldohan ay compare sa aton, di siguro mo pala isa sa mga isettle man, Sir Frank. As is na, anay, isa nga wag naman nila regional naman, tripartite, no? Mag-istorya naman about wage increase per region naman. So, dara na po, subong ista nga hindi kita ka obra sang aton nga NIR nga regional wage rate as is ang iya sang Oriental, as is man ang iya sang Occidental, as is man iya sang Siquijor. Yes. But this would bring a good future for the NIR or for Negros Occidental by next year. Anong imo sininga forecast? Dako gid kay example sang pag-create sini sang timpo ni Pinoy, Presidente Pinoy. Ang una-una gini nga beneficiaryo ang Oriental, kabalo ka? Yung trabaho to dayon sang NIR nga RDC nga ang ila airport kag ang ila nga seaport nga ara sa sulod sang syudad sang Dumaguete sa Sibulan hindi ara sa ang airport ara sa Amlan no ang kir ara sa Tubangan gid syudad kita mo da siya do kagamo-gamo
ang mga 10-footer, 20-footer, subong 40-footer. Alas 8:59 na. Ang ginaistorya naton ang mga future ng ginalantaw diri, especially sanay sa mga negosyante kay tibuasan ning permahanay mo. Actually, subong na galing agay nag-abot ang invitation ni Sir Frank Carbon. Dili siya kabudlay nga. Sir, sorry gid nautod ang linya naton. You were saying kay na? Sling na kon, ang una gid na nagbeneficiaryo sining isang inay sa Pinoy, ang Negros Oriental. Okay. Ang major gid nila nga utility. Ang port, tag-airport, amo nang ginareglar nga masaylo dito sa Bakong. Bakong, okay. Daw pareho man lang nakalayo sang Silayta. Oo, lapit lang kayo. Okay. So butangan man na circumferential road nga hindi man magsabad sa Dumaguete pakadto sa south. So madayo na gid ni kay ipos ay ara na sa drawing mo. In fact, in-revive na sang PPA kadtong kaap. So now na may RDC na siya, madayo na gid na. Aha. Kag ang aton nga mga irrigation system para mauntap ng baha bla kang kabalo man siguro kada ulan tudo Baha. ang kabangkalan baha na Correct. no kaya ang ilog hilabangan wala na mareglar so dako na nga tubig amo nang gatag tubig irrigation diri sa aton Okay. sa Mamaylan ilog tanan pero tinanglan na reglaon pa para hindi siya mag-create baha ato na to sa babaw kabalo ka tayasan sinang aton water source. Okay. Ang aton nga watershed ginaubani ang oriental pronto diri kadto sa aton. Yes. Aha. Mo nang ginalusong god nila nga kami ang water source kami dutay tubig. Na Ito nga natagaan taman sila to irrigation tagaan taman din matata pareho blasang Iloilo. Ang ilang halaon river no multipurpose. No ginagat-gatag na subong sa ila sang tubig para irigasyon, tubig portable, kag also flood control. Yes, sir. So, phase 2 na gani na sila. Ikaduwa na nga dam ng obra nila. Kita mo man ang ginalantaw ta nga ma-regular man na. So, tubig, pinaka-important kag kuryente. Yes, kung ma-regular din kita kay na kinanglan, why na mga right of way madula na kay kita, kung occidental, oriental, gani. Iya, kamo mo lang ng benepisyoan. Yes, sir. Kabalo ka man siguro, no, nga may ara patagani nga alin sa, I think, St. Carlos, Tuamlan nga mini-grid nga isa para magdabotong kuryente sa from Amdan, pasudlon pag ito sa, I think, Dumaguete. Yes, sir. Padamo pa. Oo. So, o kuryente, kag tubig, amo ning major tigid nga tubangon dayon. Kagang airport, seaport, sang Dumaguete or Oriental Negros. Major nga project, no? So, yes, sir. Oo. Yes, sir. Anyway, sundo na mo niya. Hopefully, maka-attend ka pa ito kang mahingagaw so that makabasi, maka-ulistorya ka mo dito kag kung ano mga development update. Sooner, matawag na kami liwat sa imo, Sir Frank. Salamat sa time. Sige, Art, mayong agaliwat na. Salamat man sa pag-akomodar sa amon. Salamat. Ang Chief Executive Officer sang Metro